sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagtudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga kala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulong sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Taulog tanay, sa bisan anong at kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagkayon nga ipalagnan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasba nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 19 na bulan sang Mayo tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal 117 o kon 177 ka mga mangunguma sa hinigaran nakabaton early planting incentives alin sa gobyerno probinsyal. COVID-19 vaccination sa mga barangay tubtub na lamang sa Biyernes. Vaccination sa mga mall magapadayon tubtub may supply pa sang bakuna. Officer of the Day o kon UD on duty sang BCPO nagacheck sa mga police station oras sang kagabihon agod mapasiguro nga wala sang kapulisan nga nagakatulog kag nagapanira sang police station. 34 anyos nga lalaki patay matapos ginlabo sa iyaman kakilala sa siyudad sang Kabangkalan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Magapagwa ang otoridad sang Unified Guidelines para malikawan ang mga misencounter sa tion sang anti-drug operations. Suno kay PNP Lieutenant General Guillermo Elizar, amo ni siyang hipi sa kapulisan sa bilog nga Pilipinas, tuyo sini. Masiguro nga ang operatiba sang PDEA, PNP, lakip ang NBI ang hindi mag-operar sa isa ka lugar sa pareho nga tion. Dugang panilisar, gintalakay na sini ang isyo kay PDEA Director General Wilkins Villanueva para maibalaan ang problema matapos nga ang mga agent sang Quezon City Police District kag PDEA ang nagpatigayon sa drug operations sa pareho nga oras sa isa ka mall sa Fairview, Quezon City, nagligad nga Biyernes. Suno pa sa PNP Chief, kinahanglan sang PNP ang approval sang PDEA sa tanan nila nga anti-drug operations kag hindi pagatagan sang approval ang PNP kon may plano ang PDEA nga mag-operar sa pareho nga lugar. Sa tong Pebrero,
may misencounter mga nagluntad sa tunga sang PNP kag PDEA nga nagresulta shootout kag 4 ang patay. Isa ini kamayo nga pagtulunan sa aton mga otoridad. Kinahanglan respetuhanay. Kung may operation ang kapulisan, dapat makigangot sa PDEA para wala bungguanay. Kalaay man na pamatian nga paggaga ang report 3-4 ang napatay, misencounter sa tunga sang PDEA kag kapulisan. Ti silang mala mismo ang gaunayay. Bangod, wala sang koordinasyon. Amo na, siling sang PNP Chief, Lieutenant General Guillermo Ilizar, dapat nga may ara sang husto nga koordinasyon. Kung may raid ang PDEA, babaeng PDEA nga mag-raid. Kung may raid ang kapulisan, tawag sa PDEA, may raid kami, pwede kamo maka-augment sa amon. Amon na bla, para wala sang matabo na, nga sila lang mismo ang nagapinatyanay, kag nagalinot haganay. Magluwas lamang, kung may ara hindi amo nga mga transaksyon sa tunga sang PDEA kag kapulisan, kag sa mga nagaduso sang droga. Kabay pa nga, hindi lang ini matabo. Kadamo na sang mga pulis nga nagkaladakpan, iban pinanipa na sa pwesto, bangod may angot sa sindikato. Tako guro ang inabato nila, proteksyon sa mga drug lord para proteksyonan ang ila sininigosyong illegal, lamiligid ang syabo, kag iban pa nga mga illegal nga ginahimo sa mga illegalista. Ti kalabanan sining kapulis kisa gakasilaw man sa dalagko nga mga kantidad nga ginahatag. Baylo sini proteksyon. Amo na kung kaysa may raid, gulpi lang ang gina-raid gakadula. Gulpi lang hindi makita, hindi maabtan. Posibilidad may una na nga timbre mismo sa sulod kag pipila sa mga kapulisan nga miyembro man sang sindikato. Hindi tanan makuha. Pero hindi tanan. Guro sa 1,000 ka kapulisan, maayon ning 3-5 nga may araya sang koneksyon sa mga sindikato kag mga drug lord. Pero hindi man ni magdugay kag matukiban. Kag kon madiskubrihan kuni kakasa serbisyo, kanugon sang mga benepisyo, kanugon sang pensyon, labi kag labaw sa tanan, ginhalitan niya ang iya kaugalingon kag ang iya pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na. Sa aton mga kauturan, kamusta? Miyerkules, petsa 19. Dali na lang, wagtang naman ang bulan sang Mayo, saylo naman kita sa bulan sang Hunyo. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang probinsya sang Negros Occidental? Kamusta mga balita ang nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta mga merkado? Kamusta ang aton mga driver? Nga karon sigurado ako, amat-amat na nagabiyahe, tricycle, e-bike ka, mga di pasayro nga salakyan. Aga pa, dapat magbugtaw aga, biyahe, para makadawa-dawa sang income. Kag hindi patuman kainit sang panahon. Baw, kung ugto, pag-abot alas 9, tub-tub alas 3 sang hapon, puwerte, daw ginakutot ka sa puwerte nga pagkainit. Ang aton patrol, ara na, lambiyong na sila sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, idulong nila sa aton ang ila sini. Obserbasyon sa palibot sang syudad. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway karon sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod, masyado ka tawhay, no? Ang iban nga mga tricycles, e-bike, ari lang sa kilid sang dalan gahulat sang mga salakyan partikular sa may dalan sang Burgos sa may Bangga Lisbo. Ang iban aksyon na Fred ara man sa atubang sang Regional Hospital
nagahulat man no sa mga pasahero hindi lang mga bantay sang pasyente o kung doble bantay sang pasyente nga posible magapahuli so ginahulat na nila while ang ibang nga mga taxi subong nga kagahon aksyon na Fred ang standby man no naga-standby diri sa kilid sang regional hospital while ang iban araman action Fred sa dalan sang Lacson particular diri sa may dampi sa may gasolinan Balas Ramos ari na sila diri subong kaagahon kag nagahulat sa mga pasahero. While lang iban nga mga salakyan di pasahe, of course, ara na amat-amat action Fred pag kuha sa mga pasahero nga posible makasakay man. And subong man nga kagahon action na Fred ang nakitaan taman ang pila naton nga mga kauturan ang nagapanilhig nas dalanon particular diri sa dalan sang Lacson especially kung going ikaw bala sa may lagun action Fred kamusta ang hakotay basura? Ang hakotay sang basura mayad man kinakitaan ta subong kagahon no jutay na lang nakitaan ta mga basura kilid sang dalan ay mayo man kahit papaano makabulig kag mahakot bala action Fred pero ini amat-amat siguro ni hakot subong aga sa piyak sini nga ginapantipo naman sa mga street cleaners naton ang pinaka mga basuras dalan di basi dugay-dugay makuha kag ma-pick up naman ni nagligat to sa Lunes bala action Fred kung tigin muno naton nga aabi ang iban nga mga basura, especially tubang sa nga barangay na, way kinako tayo how ako ang gali ni action na Fred, hambal ni Nuno, kay gintawagan niya, guba gali tong truck nga assign, no? Dara sa tubang sang, sa tubang abi, sang ang truck assign nga maghahakot sa mga basura, tubang mismo sa barangay 9. Tingamon to sa patriya, Dodwaks man na wala mamakot ga panimaho na gani. Ay, grabe. Butsing ganun, action Fred. Ginarason lang din nila siguro gubaan truck. O basi, kinatamaran ng truck. Basi guba talang sa lakyan? Oo, nan. Basi, wala guba. Tanan nga sa lakyan sang IPM. Muna na, man lang silang daog sa bidding. Guba na dayon. Ay daw, makuya man ta sa ila. Basi siguro, action Fred. Turog pa. O kon, ginatamad abi magbugtaw ang iban species sa pagpanghakot. Oy, by the way, talking about sa mga subdivision section, Fred, ang iban gani action na Fred, reklamo man, hindi lang sa Patria, may man sa Glendale, may man sa Charito High, ang iban pa nga mga subdivisions nga kung kaisa talagsa lang gidya kuha mga basura. Ang amon da schedule Martes kag Biyernes. Oh. Kinagligad na daw lagid. Gali ka? Daw ako kita sang nawong nila pati sa lakyan na daw ako kita gid. O ang lain pag nga sa lakyan nila gani action Fred mga tao bala kung way ba na kasunar kung ano adlaw ang pagbisita sa ila. Way sila ga sounds bisan ka pamusina lang nga abi. Kung ang iban action na Fred, ang iban diri iya sa kung sa basurang paghahambalan, mga main streets lang o kung main road lang, kung sa subdivision abi, pinaka main road sa subdivision, amo lang agyan nila, pero mga kilit-kilit kag hilit-hilit action na Fred, why na nila ginapaaman, amo ni ang kung kaisa ang problema sa IPM. Ang iban to, gambal gani sila, basura na mundeo na may pakapit ang balaya sa puno sang kahoy. Puno sang kahoy ang pakapit na lang para makita nabi sa IPM. Kaya hindi na maayo para sa syudad sa Bacolod. Oo. Malo kati, gulpi lang may maabot nga bisita. Malibot ina diri sa syudad sa Bacolod. Di, City of Smile kita. Paglibot sang bisita, manimaho kita. Di kundi daw makahuluya. Ang balasulon sining nga ato naman gobyerno lokal nga daw ginpabayan. Di daw kinanglan nga kooperahan naton. Kung ano nga aton obligasyon himuon ta para makabulig makita ginabuligan kamo sa syudad sa Bacolod. Gintagaan kamo another 1 year. Itani ihatag nyo man ang inyo serbisyo. Action na proyekto na ang pinaka-importante diri dapat perform sila kung itagaan sila chance sa syudad
sang Bacolod nga sang isa pa katuig dapat mag-perform gid sila sang mayo. Ang ambal nila perform well. Ay mo unta ang basura, ay mo unta ning basura pick up punta para ang Bacolod mangin the city of smile. Ang lain lang o galing action plan lain pamatian, no? Kung mga basura hindi mahakot kagihambal sa mga bisita posible kag mahambal wala. Wow, Bacolod, the city of smell. Ang kalay. Kalain na gid sina. Inayabang magbase bala maguba ang syudad bangod man sa sining IPM action na Fred o kung pag hindi mayo nga paghakutay sang basura. Ang laragway sang dalan sang Hilado ubong kagahon action na Fred masyado pagyapon ka tawhami pipila ka mga kapihan diri sa dalan sang Hilado ang bukas na action Fred, no? Para sa aton sining mga kauturan may ipipila pagid lamang ka mga customers. Ang Hilado Burgos subong kagahon ang kalabanan nga naga-parking sa North Public Market o kung Burgos Public Market subong kagahon ang kulang ni action na Fred mga tricycles sigawal ang iban nga mga mini truck kag ang inibalang action Fred ang unod mga isda subong kagahon nga ginaamat-amat lamang sa pagpanaog. Well, ang ibang ginabutong na sa mga action Fred, no? Sa mga nagakuha kag nagadeliver sa mga isda pasulod sa area sa Burgos sa public market may ice naman na subong nga gina-deliver at least para temprano palabas ang isda bugnaw katama para sa aton sining mga kauturan ti makabakal gid mayad, no? Subong aga ang iban man nga may nakita diri nga pulang salakyan biyahe home site, no? Subong aga at least makitaan ta na nagaamat-amat na sa pagbiyahe subong kagahon action na Fred. And ang ibanta nga mga kauturan pasulod pagid lamang o sang ila sining mga baligya utan kaga iban pa pero may iban na diri action Fred nga naga-plaster na subong aga ng ita kami parkingan ni action na nani, no? Kami sa may bugasan na naman action na Fred. Ang bugas may mga nagabakal na gidman subong aga si temprano pa nga wag nagapamalaklon so ang bugas diri action Fred sa nakita naton 39 ang pinaka nubo, no? Maning ginambal man nila regular well-milled rice ang mahal sa karon diri action na Fred sa may Sweetheart Rice Store ang 51 pesos bugas gyapon pero iniya puti-puti nga klase sa bugas. Para ti sa ato sining mga kauturan temprano pa magapamalaklon ti sa amat-amat na kaya amat-amat naman sa pagplastar sa mga baligya nga isda while ginapanaog action na Fred sa ila sining mga sa truck, no? Ginapanaog kag gigaplastar pa lang ni sa ila sining tapangko lamesa action na Fred. Sa likod diri Dampiao, may mga ga-deliver, magina-deliver naman ng mga baboy action Fred. Ay lain, no? Tubang, isda, iban utan, diri naman sa likod sa dalan sang galo, mga baboy kag karne naman ang ginapasulod diri action Fred. Ay by the way, good morning kay Sir Nini Pato, kapon nga daw kita nay kami action Fred. Mga alas 2:05 hindi ta nakamakitaan kong kaagahon now. Kakita na kami na, ginapatamyaw yung si Victor ganito sa La Castellana. Ay, okay, kitang ko man siya kahapon, mga alas 2 pasado. Ara na siya action na Fred sa kuan bala. Sa may kilid sa nga karnihan o Ristoria sa iya mga kaberg. Di gapa kuan yun, no? Ristoria kagang kuan dalaman kadulkulukadlaw sa iya mga grupo action na Fred. Diri sa Burgos Public Market. So for action na Fred, no, amo ni ang pila ka mga obserbasyon karon sa patrol sa pagbukas na, no, sa Burgos Public Market para sa publiko kag para man sa ato sining mga kauturan temprano pa nga magapamalaklon. Ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sang
kita sa Patrol with Aksyon. Nanikiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 4:19 na morning. O, kamusta? May ara na kamo ideya? Paburgos mo, Palibertad, Sintra Market, Palapala, bakal na kamo sudan para pamahaw karon nga aga. Ako niya kabakal ko kapon ning lamayo nga karahob la. Ti prituhon ko na karon tigi-tigi. Nami bro, tilawin nyo bla magbakal kamo karaho nga lamayo. Ti kuan gina siya, medyo kaging gina siya kay perti kainit. Tapos prituhon nyo siya kaging man kag isulo sausaw sa sinamakan nagahuluhag pok sa bla. Sus perti namit. May ato naman ko to guno, may balunggay, guwapo na to. Damo ko to kamatis, baratong kamatis mo. O may paita naman ko to, ati kampyon ng pamahaw karon. Guno nga may balunggay, lamayo nga karaho nga gimprito. Sos kampyon. Amuning mga sudan. Ang karaho sa una, daw wala ni ginasapak. Karon niya mahal na. Sa una ko magkantok sa Palapala, pag-abot sa mga naga-display sang isdada, kinahon-kahon, ang karahon ila ihig-ihig lang ni. Ginapilak lang sa higad, subong, sospertes pagkamahal. Kaya kung pakason mo siya, kag timplahon, kag ibulad, kag prituhon, sa pagkanamit, wala tupong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na, ang aton sini-roll call karon nga aga. Una gid sa linyada, si Milili Oligo. Ginsundan ni Huma Lumina. Good morning. Si Libet Araman. Good morning kay Mr. Christian Tisoy Iscote. Si Libet nagamonitor sa Egypt. Kay Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banguanga. Good morning, Kap. Kay Mini Oliadas, Santoson, Arizona, USA. Bawa. Kay Aguila Liarte gayon dato sa Barangay Tutong, Barangay Pilisa, good morning. Kay Lani Mendoza Sauce, Baliega, good morning. Kay Cory Bidahas ang quiet nagamonitor na siya. Kay Banisa Mayo, good afternoon, nga ulan-ulan ko no. Dira sa Minnesota, dira sa amon init. Kay Darren Henson sang Kwartero Kapis, kamusta sa Kapis? Kay Banisa Mayo, bawa. Sige. Si Labayen Eduardo Jr. Good morning. Kay Rosana Cabaluna. Kay Ronnie Gordon. Good morning lang. May lang pag-monitor tagsagid kagkagahon. Kay Mikaela Gilaran. Nag-monitor sa Jeddah. Mikaela Gilaran, good morning. May lang pag-monitor. Kanagaya, duludugsing lang kita, bisan paano, no? So, tamyaw, timpa pamahaw, para enjoy ang aton aga. Pagbugtaw yuhom dayon, para blang bilog adlaw, gayuhom ikaw. Okay, ara na kamuda? Sige, duludugsing kita kon kaagahon. Pero, hindi man kita magkalipat, ining libre nga medical check-up, bala kag libre nga konsultasyon, nagapadayon man, dira sa Life Extension Clinic, alas 9 sa ngaga, tub-tub
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na, tikang sag panahon, Intertropical Convergence Zone
ang nag-apikto sa Mindanao, Visayas, kag Palawan. Esterles ang nag-apikto sa nabilin nga parte sang pungsod. Ang Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang intertropical convergence zone. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan pakadto na bagat na nasidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Likawa sa pagpatial sa init agod malikawan ang heat stroke kag iban pa nga pamalatian sa panit, labi na sa mga lugar nga mataas ang heat index. Porte, hindi magwanta ang kainiton. Sa aton di dumano na kita sa init, sa dagupan niya galambot 53 degrees Celsius. Hindi na magwanta ang sobra 40 ya daw hindi ka na maumpawan sina. Kung iguon ikaw sang porte nga pagkainit. Amo nang mabatyagan mo sa lawas mo bala? Sus, porte o ano pag-agwanta mo naman? Kung mabalatian ka sa korason, laban, tumba wala pilas, halong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Kay Badge the Second, good morning. Kay Rodita Trinidad Grosset. Kay Warren Ortiz, ara na siya. Si Alex Amaro. Si Nulinda Auditor Lapos Aguirre, happy birthday ko no. Kay Joshua Aguirre, iya kadlawan ika-27 anyos nga pagsukat. Joshua, happy birthday gid. Dira sa kay Rosine Santia Locsin, good morning man. Smalinel Guangco, good morning. Tamyo birthday sang baby Chelsea. 2 years old. Chelsea, happy birthday gid. Damo sa saulog sila kadlawan karon nga adlaw. Morning man kay Judge Nap Diamante gabugtaw na ni siya. Kay Bitilao sa Binabagan, kay Ruben Tampos ang LTO, kamusta? Toto Raul Aliboga, galadlad ka na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Dira kay Marvin C. Baga monitor na siya. Kay Jan Hidalgo sa Manapla. Dira kay Pare Erning Horilia. Kamusta? Si Pare Istoy Querido, abidjaging-jaging na. No? Parang pagsik ang lawas. Kinanglan na manami ikaw mag-jogging-jogging. Okay man? Kay Jinke Repuila di Alagdon, good morning. Kay Mr. Boboy Villasor, kag tanan nga miyembro sang EFC, good morning lang. Upod-upod lang kita sa kuyog. Kabisan paano, basta maayong panahon, kag makitaon ang inyo sining mga ngalan, wala man naton ginakalimtan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32. Mabalik kami pagkatapos sa aton obligasyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination!
Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte niya, sige yan yung pasawagi ka mo kay ibalik ko ang lockdown. Bawa, ano naman matabo sa ato ni? Wala patak di bawas, punga pata. Ang mga negosyantes mong gausdang na. Mag-amo ni nga plastada ay tumbalay gid ang aton sini ekonomiya. Gutom gini, porte ni.
Grabe man nga halit sang kagaw. Wala tupong. Grabe nga rangkada ya. Hindi lang diri sa aton pungsod sa bilogid nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na. Dira kay Marlon Villaruel Mendoza, good morning. Kay Art Tandoy, sa Hacienda Panggulayan, Central Maaw, good morning taga Maawa. Kay Mirna Liego, sang Batangas, happy birthday kay Lawrence Liego, ika-25 anyos nga pagsukat. Kay Luila Siason, good morning. Kay Nal Creek, Sarabia, dira sa Seoul, South Korea. Kay Kendrick Papay sa Kanduniko, no? Good morning. Kay Luis Gonzaga sang Barangay Mailom, good morning man. Mailang nga pag-upod-upod sa atong tagsagid kakaagahon. Kamusta na ang COVID? Nagdangat na kuno sa 41,330 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 248. Nadugangan sang 72 ka kaso ang Bacolod, ginsundan sa Negros Occidental 49, Iloilo 46, Iloilo Province 26, Aklan 21, Capiz 18, kag Antique 7. Daw ganubo gasaka, ganubo gasaka. Ang aton lamang tugon sa aton mga kauturan, extra gid nga pagalong. Kung ano ang ginapatuman tumanon, kay base bala nga siling ni Presidente, lockdown naman ba o anong matabo sa aton dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Gapunga-punga na, i-lockdown pa. Sos, ano ayhan ang aton sitwasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:41 na dira kay Lorito Armas Bidaha, good morning. Kay Marlon Villaruel Mendoza, dira sa may Barangay San Miguel, good morning lang. Kay Kent Bulaka Juanisa, Barangay Handumanan, taga Handumanan, good morning. Kay Lorito Armas Bidahasang Narawis, Hinigaran, arasya, nagaupod sa aton, karon nga kaagahon. Ati si Alex Mendoza, suki tanini, adlaw-adlaw nga tanan. Si Imbong Diocampo sang Baaw, good morning. Kay Gina Espanyula Tandoy, morning man. Gabaw, gapangagda sa kape. Salamat gid sa imbitasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Dira kay Grina Espanyula Tandoy, good morning. Suman kay Nimpa Ibanez, taga Barangay Tangoba. Taga Tangob, good morning. Standby ka mo da, relax ka mo makadali, kay may obligasyon ako. Pero sigurado, mabalik ako pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon
gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala
gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa selisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalindangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05
53 na. Balik na kita sa atong pagpangalagad. Ito naglala ng West Philippine Sea. Gindulian na gid sang China ang pagpangisda sa baybayon nga sakop pa sa pungsod Pilipinas. Daw hindi amo. Daw naglala ang kahimtangan. Ato na kita pa ang ginadumilian. Puerte nga abilidad sa pungsod China. Galing kita ano muna. Si Presidente Rodrigo Duterte, palangga yaya ang China. Kung si Anay Senador Juan Ponce Enrile upod sila nga dua, pro-China, wala tamay mo. Bisan amo na ni nagkakatabo, ano mo na, ang leader na ton diri sa pungsod Pilipinas, best friend again, ang pungsod China. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na, kay Marisa Carbajosa Grijaldo sang Quiet. Good morning. Kamusta da? Si Vanessa Mayo kapamangkot niya wala star how? Sa bat si Alex, linya ba si tabunan sang cloud? Forte ba? Kay Ami Agustines Baron, good morning. Kay Atia Kim Iriman, kay Pripo Bernil, kay Berto Gatila kuno sa Mansilingan, good morning. Kay Utay Benedicto sang Victorina Heights, Mansilingan. Kay Teresa Luxin sang Salwa Quiet, good morning. Kay Moon Lisay sang Hinigaran. Kay Martin Aliling. Kay Niel Brian Baloes, good morning. Okay, mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga minaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod, agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod yung kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutugtog subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, nya abi hindi kamo magpili sang bakuna. Kung ano ang ara lang, pabakuna kamo kay ang tanan, maayo man ina, kay ibang pili mo. Iban hindi gusto sang
Alin sa China, iban gusto nila ni mga AstraZeneca, ni mga Pfizer, kagiban pa. Silang siyang presidente, hindi magpili. Tanan mayo na para sa COVID. Morning kay Milagros Morales ang Barangay Mao. Dira kay Henry Antonio Poscablo, good morning. Kay Jinke Di Alagdon, kay Rinaldo Riparo, kay Manjo Arnijo, ari siya. Ba si Primo Dan Haliko, sang Minlo Village, Pestos na Talisay. Membro niya siyang missing ko wala. Primo, good morning. Kay Daday Hilado, good morning man. Happy birthday ko no. Kay Erika Hilado. Erika, happy birthday gid. Kay Aluna Cortez Dinsay. Kay Jing Sigero, good morning. Kay Antonio Flores, oy, kabiyahe ka na? Sige mabiyahe na ni siya. Sang iya taksi, siling ni Antonio, bugas-bugas ini. Kay Dodge Dalida, monitor gyapon na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, 177 ka mga mangunguma sa Hinigaran, nakabaton early planting incentives alin sa gobyerno probinsyal. Balita Kapitolyo. Detalye siya ni Upod Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. May 177 ka mga rice farmers gikan sa banwa sang Hinigaran ang nakabaton sang quick turnaround o kon ginatawag nga early planting incentives. Nagabaloro sa 296,770 pesos sa diyan na papanagtag yung pangunahan ni Governor Bong Lacson kahapon sa Hinigaran Covered Court. Ini nga programa ang iyasang provincial government paagi sa Office of the Provincial Agriculturist o kon OPA nga nagatuyo agad to nga mapahagan-hagan ang epekto sa kakulang sang pagkaon sa tiyon sang pandemya nga nagumpisa nagligad nga tuig. Nagaligad nga tuig, ini nga mga mangunguma ang una nga giningganyo sang gobyerno provinsyal nga magpananom sang humay sa bulan sang Abril kag Mayo agad to nga mayara sang nagakaigo nga anihon sa bulan sang Agosto. Nagasalig si Governor Lacson nga dako ang contribution sang mga rice farmers sa ekonomiya sang probinsya kag dako man ang papel siri sa basic need sang mga pumuluyo ilibinigin subong nga krisis dala sang COVID-19. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hervaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Si Bagi na good morning. Kay Bagi Alila, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros Sanon, inyong
pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12. Kapi-kapi kita na ya.
That time, las 5:13 na. Dire kita, mga balita na to sa pwersa sa aton kapulisan, Officer of the Day o kon OD on duty sang BCPO. Nagachekyar sa mga police station oras ang kagabihon, agod mapasiguro nga wala sang pulis nga nagakatulog kag nagapanira sang police station. Si Action Eric Magbanwa may report. Action Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Nagapabiling hapon nga 7 na lang ka mga pulisan sa syudad sa Bacolod ang nanging positibo sa COVID-19 matapos ipatigayon ang surveillance testing. Ini ang palayag ni Police Lieutenant Liberty Injapi, anay Public Information Officer sang Bacolod City Police Office. Sunok Injapi, Action Fred, nagbalik na sa ilasilitag sa mga area of responsibility units kag mga police station ang mga pulis kalakip ang non-uniform personnel nga sadto na positibo sa COVID-19. Sunod kay Japi Action Fred, kabay pa nga hindi nini madugangan ang nabilin nga 7 bangod mabudlay para sa ila kung kakulangon sa pulis ang paghambalan diri sa syudad sang Bacolod. Sa Subo, Action Eric na ang aton nga record sa Bacolod City Police Office. May ara na lang kita sang 7 ka mga active cases diri sa may DCPO, kagina sila na lang ang nabilin sa may aton nga mga quarantine facility. So ang tanan halo sa amon mga personnel nga nag-positive sa maglilingad, nakabalik na sa ilang mga respective na mga trabaho. Wala na kita nag-expect na madugangan pa ini kag sa subong nagapabilin sila sa 7 kag wala naman kita sang ginahulat nga result or may ginapaabot nga nagpakuha sang test sa aton nga mga DCPO personnel. So amo na gid lang ini sila ang 7. Ang aton nga Bacolod City Police Office, City Director Police Colonel Manuel Placido, nag-reminded always sa aton mga personnel magsuksukit kita sa aton face mask, magpabilin nga nag-maintain sang aton nga minimum and health protocols agod nga sa aton pag-render sang duty. Kita nag-save sa aton kaugalingon kag amo man sa mga pumuluyo na aton nga ginaserbisyuhan. Action Fred, si anay Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, Police Lieutenant Liberty Injapi. By the way, Fred, ang nagbulos kay Police Lieutenant Injapi bilang Public Information Officer sa BCPO, amo si Police Major Sherlock Gabana. Ining report, ginadulong siya sa kalawan sa Gika sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Uy, Santon Plus Herbal Capsule. Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw, 38-13. Una nga bula, resulta 38 kag 13. Second draw, 12-38. Ikaduha nga bula, resulta 12 kag 38. Third draw, 21-3. Ikatatlo nga bula, resulta 21 kag 3. Rikta kita. Yari na ang Luto Result. Resulta sang luto, 3. Una kita 6-4-2,
jackpot 6 milyones 569,841. Resulta in any order 2, 26, 20, 7, 22, 32. Resulta sang 6 por 2, 26, 20, 7, 22 kag 32. Sa ilo kita, 6 por 9, jackpot 15 milyones 840,000. Kombinasyon in any order 21, 6, 3, 49, 1, 45. Resulta sang 6 por 9, 21, 6, 3, 49, 1, kag 45. Sa ilo kita 658, ang jackpot 49,500,000. Resulta in any order 18, 33, 26, 36, 46, 1. Resulta sang 658, 18, 33, 26, 36, 46, kag 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Good morning na da. Kay Janine Arabilo, Sambago. Kay Raquel Di Maala, good morning. Kay Jocelyn Liboon Dispoho. Kay Noe Erwin Gonzales, sang Maaw. Mauga pangagda sa kape. Kay Rami Mundihar, sang Lapu-Lapu City. Kay Marlene Diaz. Kay Matt Eugene Mosquera, Sarabia. Kay Jocelyn Abuanda, good morning lang. May lang nga pag-monitor tagsagid kaaga, no? Kay Mark Eugene Sarabia, kay Teresita Orita Kahurao, nya monitor lang ko diya. Kay Rinaldo Gaurino Pirasol, good morning. Ang mga politika paiway lang anay. Kay Rochelle Torbila, good morning. Kay Isabela Giroy, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Ba, si Elizabeth Malakagamala, ari siya, nagaupod sa aton, karon nga aga. Elizabeth, good morning. Kay Imbong Jucampo, kay Mox Espanola, live sa Isabela, good morning lang. Ariglado mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila,
Doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25. This time check is brought to you by kay Aida Alunan, kag kay Ana Bagalyon. Good morning lang. May lang pag-monitor, tagsagid kagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31. This time check is brought to you Biyaw sang La Castillana. Kanday Aida Alunan kag Ana Bagalyon. Good morning lang. Diri kita. COVID-19 vaccination sa mga barangay tub-tub na lamang sa Biyernes. Vaccination sa mga mall magapadayon tub-tub, may supply pa sang bakuna. Detalye ni Upod Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayo Action Fred, tubtob na lamang sa Biyernes ngedlaw subong nga simana ang COVID-19 vaccination sa mga kabarangayan. Action Fred, inisulo kay City Administrator kag Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang ginapahayag ni ang Action Fred nga ginatagan sila sang deadline nga anom ka adlaw dapat matapos na ang pagpabakuna kasunod sang pag-abot sang 19,420 doses sang AstraZeneca vaccines. Pahayag sang City Administrator nga sa kabugusan, yaran Action Fred sa kapin 17,000 ka mga tawo ang nakabato na sang COVID-19 vaccine. Ginanunsyo man ni ang nga mayara pa sang ginapaabot nga dugang nga bakuna nga AstraZeneca kag Pfizer. Action Fred nga gintala na ang gobyerno nasyonal para sa Bacolod City. Kahapon nga daw mayara sang dugang nga 3,000 Sinovac vaccines ang nag-abot man sa syudad. Ang sa barangay, ang mga barangay vaccination center, since na-allocate na yan ila ng mga vaccines, asta na sila sa Friday. So remember, we were given 6 days to finish. Sana sila sa Friday. Nabatian si City Administrator M. Ang. Santon Plus Gold mga kaaksyon aton gina-recommend ang Santon
Ang action nyo sa Bacolod City Government Center, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Sige, ang aton sini mga utod padayon nagaupod sa aton, si Kenneth Gles Molinho Tiongco, good morning. Kay Mabic Bernisto, Sang Parish, France, good morning. Sa Pransya, kamusta da? Kay Jerome Lipana, si Vanessa Mayo, pamangkot siya, ano natabo niya nga wala stars? Amot kung wala takabalo kung ano ni, nga wala stars. Kay Arman Regalado, good morning. Kay Idilaos da, gamonitor po kay Nanay Sabel. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito.
Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura.
Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita 34 anyos nga lalaki patay matapos ginlabo sang yaman kakilala sa syudad sang Kabangkalan. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred, patay ng isa ka 34 anyos nga lalaki matapos labon sa iyabas mismo nga kakilala dira sa Purok 2, Barangay Bantayan, Kabangkalan City, probinsya sang Negros Occidental, tinilikdan nga gabi. Ang biktima direksyon Fred gintawag sa ngalan nga si Mark Anthony Ventorillo, samtang ang suspitsado diri gintudlo naman kay Aljon Alcantara, ining duhanon say mga soltero pa kag nagapuyo man sa nasambit nga lugar. Aksyon na Fred. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Jomel Salarda, ang Deputy Police sang Kabangkalan PNP. Iring si Ventorillo nagpadulong sa puloy-an. Action Fred. Sa tiyo sining suspect nga si Alcantara kag allegedly naghimo sang eskandalo didto. Tubtob nga ini siya ang ginlabo sang pila ka beses. Action na Fred. Tunaan sa iya sining kamatayon. Napilasan man diri ang manghod sang biktima nga si Marlon Ventorillo kay luyag ikontani man nga tambagan kag luwason ang iya sila nga utod. Ang nasambit nga biktima Action Fred ginhingagaw pakuntani dala sa ospital pero gindeklara ini nga patay. Ang iya manghod subong ginabulong man sa hospital. Ang suspect gilayon mga nagpalagyo Action na Fred apang ginaprepara naman ang kaso nga pagpatay batok sa iya. Balita sa Nokpo, Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Kay Di Anton Diaz na good morning. Kay Cathy Bir, kay Francisco Guangco, kay Alco Bisite, good morning. Mga blatter entry, pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwalagwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsagan mo ang kalintangan. Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sinit? Philippine Standard Time, las 5:52, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalag sa record sa naton kapulisan. Balita sa patrol. Pod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining duha ka mga persona paagi sa Baybasta operation sa City Drug Enforcement Unit kag Police Station number 8. Las 12 pasado, kay nasang kagahon sa Puruka, Sampaguita, Barangay Singkang Airport ang nakaladakpan amo si Alejandro Tagubader, 41 anyos, amni ang subject sa bypass operation. Samtang arestado man ang isa ka babae nga si Jovi Robaton, lunsay residente sang amuman nga lugar. Sunod diri kay Major Jory Puerto. Ang nag-lead actually sa operation sunod sa iya ang CDEU. Sa idalom sang Bacolod City Police Office kag nakuha diri o na-recover sang mga otoridad ining ginabulubanta 6 ka gramo sang suspected shabu nga may dangerous drugs board value 40,000 pesos. Na-recover man ang pila ka mga drug paraphernalia. Ining duha ang detenido karon sa Police Station number 8. Samtang sa Police Station number 3, arestado man ang top 3 most wanted persons sa station level. Paagi man sa operation man sa mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 3. Ning subject, kuna suspect rather, ginkilala kay Benji Luceño, 25 anyos, residente sang Puruka, Kingfisher, Barangay 16, diri sa syudad sang Bacolod. Ni siya ang ginaresto. Kahapon man nga adlaw dito sa Barangay Singkang Airport. Now, ining si Luceño, action na Fred.
ang ginaresto pagi sa warrant of arrest sa kasong Anti-Carnapping Act of 2016. Din ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Jovi Victoriano Dioso sa RTC Branch 49 na pitsahan April 6 of 2016. Report sa patrol ang kaaksyon nyo aksyon. Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Bao si, Manapsal, damo ang report, bisang pasayo. Nandi sa mamati, mayo. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Size. This time check is brought to you by Neurobion Health. Ninglanda kay Juby Artagami kag kay Jimel Kanya Biral Tihano sang Hinubaan. Standby na sa atong Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,